Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 24 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw? Isyu sang espas nga niho daw nagdalom, daw makita na masinag ang hingabutay sa tunga sang probinsya kag Dakbanwa sa Bacolod. Ba, si Bongbong Marcos kag si Manny Pacquiao, negatibo ko no? Sa cocaine, nagpatisting gali sila. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, no, gay na, hindi kamo magkaladakpan, kay gagamit kamo cocaine sa yate kag pribado nga eroplano. Ba, daw, nagdalo mang isyo? Daw ayuhay man ang Duterte kag Marcos? Daw gulpi uminit ang isyo. Ini mga balita kag isyo idulog sa ato. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Gadalom nga gadalom, ispas nga ni. Kahapon, pulo pangusisa kita kung anong kaundan sang ispas nga ni. Ara malanggali, pwede malangkay. Ang ginapangita, ara man sa sulod sang may mga ID man, kon card lang ginapangita, fully vaccinated, may card man, tiyanon pa ni mo ning ispas nga ni. Abot silingon, kinarespeto man naton kung ano ya mga protokol sa probinsya. Pero dapat respetuhon Manila ang protokol sang siyudad sa Bacolod. Kahapon, gamonitor lang kita, sa Cebu, gani ko no, espas wala naman. Pariho man ang tindog sang Bacolod kag Iloilo, lain lang niya ang probinsya. Ang punto ta dire, hindi ko maintindihan kung nga pabudlayan pa. Kung pamatian kang probinsya, niya ti sila ini, sakop niya sang probinsya. Ti inisisa kong breed ko. Ang breed ko sakop man sa Bacolod, nung ka nakabati ko, ginharas, ginpabudlayan ang taga-probinsya. Ginpamangkot ko ang nagabantay da sa breed ko, ginabutangan pagalilinya ang probinsya para nga pag-abot nila, diretso sa ila sila sa lakyan, diretso sa mga banwa kag syudad, sa diin sila nagapauli. Wala gid sablag. Wala gid ginapabudlayan. Hindi ko kaintindi sini kung nga amo ini ang nagakatabo subong. Kung may valid ID ka ba lang, fully vaccinated ka, ano pa? Amo ina ang hindi maintindihan subong. Nga ang amo gid ini teritoryo ini. Di kung teritoryo sa breed ko, kuning abuton sa Bacolod, taligid pabudlayan man ang taga-probinsya, pero wala ko'y kabati. Ngagin pabudlayan sang siyudad sa Bacolod. Nanaog ini sa do personal na. Kung ikaayong lawas sa paggambala na Bacolod, kita luyag kang magdamo di ang COVID-19 sa Bacolod. Ang taga-Bacolod, pag panaog na sa airport, wala man nagatiner sa probinsya, puli gilayon dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Tinga pabudlayan gid. Amo na subong nga daw nanaog sa personal ang isyo. Kahapon sa isa ka mall dire, nagpinukuanay kape, mga abogado, negosyante, kag dire ang mga negosyante kag mga abogado nagsiling
siling nira diri ipakita ni Mayor Leonardia ang iya sini nga political will. Dapat tindugan sang alkalde sa Bacolod ang Executive Order number 53. Siling sa mga abogado kag negosyante, hulaton ta, gapaabot sila nga dipinsahan ni Mayor Leonardia ang kausa sang Bacolod nun. Kung daw hindi na mo, kag ginapersiger na, kag kung daw personal na, dapat dire kag ipakita ni Mayor Leonardia ang suporta niya sa taga-syudad sa Bacolod. Kinahulat nila ang dipinsa, kinahulat ng statement ni Mayor Leonardia nga nagadipinsa kag nagapakigbato sang kausa sang Bacolod noon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Aksyon Radio Bangod sa pamahog sing COVID-19 is 47 ang masunod nga isyu idulong sa aton sang Santon Plus Herba nga habon. Te okay na madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48 pilak naman isyo. Si Presidente Rodrigo Duterte nya balo kay ning mga illegalista. Ang iban nga may kwarta hindi ini na dali-dali madakpan nga nya gagamit sila sang illegal nga droga sakay sa ilayati. Ang iban sakay sa ila pribadong eroplano. Ang inapabati-batian niya, hindi ka man kahimos ni kula ka kwarta. Bakal kayati pila. Kadto kas nga lawod nga magnuno cocaine to. Lupad ikaw sakay sa private plane mo, didto kaya no sang cocaine. Amo niyang palayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang question ko amo ni, kung kabalo gali, si Presidente Rodrigo Duterte kay number 1 niya ini, nga programa pagpungko niya, nga papason ang droga, kabalo siya gali nga sa yate, nga no to, ining ginasiling niya nga kandidato, kabalo man siya gali nga sa eroplano, nagagamit siyang cocaine. Di kung tali kung kabalo siya, pinalaga siya na ang yate, may Philippine Navy siya, may marine siya, kumplito sa gamit. Kuni, gin pasunod niya kuntani. May mga jet siya, ipalupadon niya to kag, ano ba lang plastada, karon niya lang gibuyagyag. Tiyan mo ng programa mo, wala ka naghimo tikang, kay bangod ining tao, kwartahan, tapos mamiripis lang yan dia. Ang iyasang Malacanang, iyasang administrasyon niya, wala imol, wala manggaran. Ti kabalo ka mo mayate, kag eroplano gulupad, wala nyo gindakop, wala nyo ginsunod, wala nyo ginpanilagan, kay kumplito kamo sarbas, kumplito kamo spursa, anay kay lapit talang iksyon, bulubarikat kamo, kag magsiling hindi madakpan, kay sa yate, kag sa eroplano gisakay, daw palupa daw. Ang hindi ko maintindihan, nga nga daw, kaayo masang relasyon sang mga Marcos kag Duterte, gulpila nag-aslom, kalain puerte, no? Panilagan ta, base ibalakon, sarswila naman ini. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho kasubusan. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita
nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang Standard time lasay 56. Mapurting wagayway ni Bongbong Marcos kahapon. Sang papilis niya, ho? Nagpatisting ko. Negative ako. Nagpatisting ako sa cocaine. Negative ako. Pwerte. Sila ni Manny Pacquiao, negatibo sila sa ginaduso kuno kag ginapasibangdan gagagamit droga. Siling ni Bongbong Marcos, siling niya nagpaidalom ginako sa testing sa cocaine kag ang resulta negative. Ipakita ko ini. Gin-submit niya ini sa Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police, National Bureau of Investigation. Nya balo ka, luyag ko lang ipakita sa bugos nga Pilipinas kag ginapasiguro ko sa pareho ko nga Pinoy nga ako batok sa illegal nga droga. Ambot kon anong reaksyon sini ni Presidente Rodrigo Duterte sining ginawagayway gid ni Bongbong nga ini siya negative sa pagpatesting sa cocaine. Hindi ko maintindihan tuod mo. Ano na siling kubla kaina? Kaayos ang relasyon nila mo. Nagayo ang mga Marcos, ilubong ang ilaamay sa libingan ng bayani, granted sang presidente. Gintago-tago pa gani nila. Bisan ka pamalabag kag damo ang nagprotesta, pinalubong gid ni Presidente Rodrigo Duterte didto kang nasiling ang kaangtanan relasyon sa mga Duterte kag Marcos pertiklapit. Ti karon niya do nag-aslom. Sus, hindi pa ko malipat mo nga si Presidente Rodrigo Duterte nagsilinggid, publiko pa niya iniging palayag niya kung magdaog si Bongbong Marcos sa protesta bato kay Leni Robredo, niya manaog ko sa pwesto, ihatag kong poder sa pagka-presidente kay Bongbong Marcos, kadumdum kamus na, kaklaro na sa ngambal sang presidente. Subong niya, daw naglain ang tuno, daw naglibagon. Gintawagin na nga ba, pigaw, masyado pigaw nga pagka-presidente. Manago sa saya sang yamay. Do nagkambyo gulping tuno. Anong kabangdanan? Bangod kay si Sara, dito nag-upod vice presidente lang, aluyagya presidente gid. O kon may pila pa ka personal nga bagay nga daw hindi maintindihan. Ang maayong relasyon, daw gulpi lang umaslom. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalanan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod. Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, mga kaaksyon sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!